Pabuso sa Negros Occidental naman, lalaki nga suspetsado sa pagpanghimulos. Sa Talisay City, arestado. Suspek, bao ginalgar, nga nagagamit pa sa lain-lain niyang ala. Galing balita nga tungkin sa tungka. Tugas ang kahuya. Nakatalikod na, todo panabon pa si Alice Mark pagkatapos nga madakpan sa Talisay City Police sa gahom sa isang warrant of arrest sa mga kaso nga sexual assault kag-rape. Natabo insidente sa Talisay City sa 2023, ginaligar ginmolestyahan sini ang kliyente sa online shop. Mismo, ang nabiktima sini ang nagtudlo nga yara ini sa isa ka subdivision sa Barangay 5, Silay City. Ang suspect was transferring from place to place. Nagkarenta lang siya sa mga balay, kay kapanago siya. Actually, nagamit pa gani siya isang lain-lain nga identities mo based doon sa pag-apprehend sa iya, lain nga pangalan ginatag niya. Sang gikuhaan sa pahayag ang suspect, ang iya sabat. So, kung may lawyer na lang. And Mark? Talk to, I'm sorry. Lawyer. Sino nga lawyer? Ang punta ko lang, Mark. Sunod sa pulisan, mismo ang Iloy sining nagbando sa suspect nga busalan ang baba kay base liwat nga mag-viral online. Dito, natalupang dan nga ang suspect nga si Alice Mark, amuman ng lalaki nga nagsimo-simo sa isang gwardiya sa Barangay Mandalagan sa October 2022 nga ginkaugutan sang madamo nga netizen. Matapos nga nagpangay sa pasayil sa gwardiya, nangin malinong na si Mark. Tubtob sa nga naimbulbar sa kaso nga pagpanghimulos. Pag napanawagan namon sa mga victims sang tao nga ini, nakita niya naman yung itsura niya, kung kamo ay victim niya, magkadto lang sa concerned police station to file case against this person. Obekirinal Casilya, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.